Abyan may nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Aton ginapamalandungan ang Isaias Kapitulo 1 o Kapitulo 6 versikulo 1 tubtob sa 13. Karon tungod kay taas man kaayo ina nga mensahe, aton hambalan karon ang nakita ni Isaias. Sa tapos nga nakita niya ang himaya kag ang pagkabalaan sang Dios dito sa templo. Sa tapos ina nakita niya ang iya kaugalingon. Kung aton usisahon ang Isaias Kapitulo 6, diri na sa sunod nga bersikulo, sa bersikulo 5, niyan nagsiling ako. Inang ako, amo na si Isaias. Kailo ako kay nawala na ako. Bangod nga tao ako nga di matinlo sing mga bibig. Kag nagapuyo ako sa tunga sang katawhan nga di matinlo sing mga bibig. Kayang akon mga mata nakakita sang hari, ang Ginoo sang mga kasoldadusan. Sa tapos ka nakita ni Isaias ang loftiness, ang highness, ang authority, ang holiness, ang glory sang Dios. Nakita man ni Isaias dayon ang iya kaugalingon. Sa iya nga pagkumparar sang iya kaugalingon sa Dios nga matarong kagbalaan, nakita niya ang iyang sala, ang iniquity, ang iya pagkahigko sa tubangan sini nga Dios. May husto siya nga panglantaw sang iya kaugalingon. Sa pagkamatud abyan, kung aton ikumparar ang aton kaugalingon sa iban nga mga tao, may tendency kita nga magpabugal. May tendency kita nga mag-isip kag makilala sa aton kaugalingon nga matarong mas maayo kaysa iban nga tao. Pero kung aton ikumparar ang aton kaugalingon dira sa Dios, sa ginpakilala niya ang iya kaugalingon dira sa balaan kasulatan, makita naton ang aton pagkahigko kag pagkamalauton. Siling sa English, "Woe to me, I am ruined. I am a man of unclean lips, and I live among people of unclean lips. In my eyes have seen the King, the Lord Almighty." Sa tapos nga nakita ni Isaias ang Diyos, he saw his iniquity, ang iya pagkamakasasala. Iya nakita ang iya mga pulong nga ginahambal sang iya indi matinlo nga mga bibig o kunbaba. Iya nakita ang kahigko man sang kasubong kaangay niya nga mga katawhan. Pero iya nakita nga ang Diyos may ginatawag royalty. "In my eyes have seen the King." Ara dira ang iya royalty, ang iya pagkahari, ang iya pagkagamhanan. Sa tapos nga napatay ang hari nga si Uzziah, daw wala na gid siya sing paglaom. Pero sa nakita niya ang Dios, sa iya pagkabalaan, sa iya loftiness, sa iya authority, sa iya nga glory, dito niya nakita nga may paglaom, may hari nga amo magadumala hindi lamang sang iya kaugalingon, kundi bisan pa sang ginharian sang Israel, sang Huda, kag sang mga katawhan sini. Nakita man niya kung ano ang Diyos, the Lord Almighty, gamhanan sa tanan. When Isaiah saw God as He truly is, he was impressed with his own sinfulness. Tanaw bala dire sa Isaias Kapitulo 53 kung ano ang pagtanaw ni Isaias sa mga katawhan nga naintra na ang iya kaugalingon.
Suno sa bersikulo 3, no? Isaiah 53:3, gintamay siya, kaginsikway sa mga tao, lalaki sa mga kasubo, kag nakakilala sang kalisod, kag subong sang isa nga gikan sa iya ang mga tao nagatago sang ila nawong. Gintamay siya, kag wala naton siya pagpakamahala. So si Isaias nakakita pinaagi sa sining tagna nanungod sang pagsikway sa mga tao sa pinadala o kung sang Mesiyas sa mga katawahan sa Israel. Siling dire sa bersikulo 5, apang siya ginpilas tungod sang aton mga paglalis. Hindi lamang nag-reject ang mga tao sa sining nga Mesiyas, kundi nag-rebel man ang mga tao sa Diyos. Apang ginkabig naton siya nga ginpilas, ginbunal sang Diyos kag ginsakit. Ginhanog siya tungod sa aton mga kalautan, sang aton mga iniquities, ang silot sang aton paghidayat yara sa iya, kag sa iya mga labod kita naayo. Sa Isaiah 64:6, ano kita dire? O 64:6, kay kami tanan nanginsubong sang isa nga di matinlo. Kag ang tanan namon nga mga pagkamatarong subong sang panapton nga nadagtaan. Kabitanan nalaya subong sang dahon, kag amon mga kalautan kaangay sang hangin, nagakuha sa amon. Amoy niabyan ang matabo nga panglantaw sa aton kaugalingon kung kita nakakilala, nakahangop. Diwaton ko, nakakilala, nakahibalo sa sining Diyos. Ang aton pagtanaw sa aton kaugalingon nga kita mahigko, kita mga malauton, wala kita sang paglaom, wala kita nasakop sa ginharian o Commonwealth sa Israel, wala kita sang Diyos, wala kita sang kabuhi. Kabay pakuntani abyan amoy na ang imo man nga pagkilala sa imo kaugalingon, nga hindi ikaw makaluwas sang imo kaugalingon. Bisan ang imo mga mga pagpakamatarong, mga maayo nga buhat, hindi ina mabaton sang Dios nga manginbayad sang imo kag akon nga mga sala. Kaangay ini sang panapton nga ginputos sa hubag o kon samad pilas, mahigko kaayo. Amin ang pagtanaw sang Dios ang aton mga maayo nga mga buhat o kon mga matarong nga mga buhat. Kabay pa kuntani abyan nga sa nahangpan nimo ini nga kamatuoran nga ikaw kag ako makasasala, hindi matarong, napahilayo dira sa Dios, magpalapit kita sa iya bugtong anak nga may mahinulsulon nga tagipusoon kag masaligon nga panghuna-huna sa sining bugtong nga anak sang Dios nga amo si Ginoong Hesukristo. When we really see God as He is, may majesty, may authority, may glory, kag may holiness, we will see ourselves as rebellious, unclean, sinners. We are enemies of God. Magdangop kita sa bugtong anak sang Dios nga amo si Ginoong Hesukristo. Magaampo kita abyan. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo nga pulong. Salamat sining eksperyensya ni Isaias nga iyang ginsulat agud nga makomparar namon ang amon kaugalingon sa iya man nga mga eksperyensya.
kag nga sa may nulusulon nga tagipusoon nga may pagpaubos kag pagpangayo sang kapatawaran, magapalapit kami sa imo bugtong anak kag magsalig sa iya subong amon maluluwas. Pakamayoy ang amon adlaw o Dios. Ilikaw kami sa pagkahulog sa pagpakasala. Initanan nga mga butang among ginasalig sa ngalan sa amon dako nga Dios kag manluluwas si Ginoong Hesukristo. Amen. Akon nga mga pagpangamusta sa aton mga kabyanan nga nagatan-aw sa sining aton segment karon. Kabay ang Ginoo magapakamayo sa inyo dira kag magahatag sang inyo mga kinahanglanon. Brother Cleofe Mulavin, thank you sa imo matutom nga pagpamati sa sining aton nga programa karon. Ang Dios magpakamayo sa aton nga tanan.